Sa number 9, MTRCB hindi na magbawi sa desisyon sini nga pag-suspend sa noontime show sa ABS-CBN nga It's Showtime. Iniagit pahayag sa pamuno sa MTRCB mismo sa ipagpadulong sa Negros Occidental. Wala sang plano si Movie and Television Review and Classification Board Chairperson Jorela Maria Lala Soto Antonio nga bawion na desisyon sa katapos ang MTRCB angot sa 12-day suspension kontra sa noontime show nga It's Showtime sang ABS-CBN. Sunod sa kaya Soto Antonio, gitagaan sang ahensya sang 15 días ang ABS-CBN para mag-submit sang motion for reconsideration angot sa desisyon. Nangin unanimous ang desisyon sa katapos ang MTRCB board bahin sa suspension bangod man sa nakitaan nga indecent manner sa cake icing incident sa isa sa mga segments ng noontime show. Tubtubwas sarang pamaka-air ang noontime show samtang ginapatigayon man ang orientation seminar sa MTRCB sa Bacolod, Victoria City. Ginpathag sa pamunuan sa MTRCB kang ahensya ang wala naghatag sang censorship. Sa baylo, naghatag sila sang classification ratings para sa pelikula kag TV programs. Kinklaro nila nga ang MTRCB ang wala nagalaga sa mga talents sang show o kon TV programs kundi ang mga networks kag production nga sakop sang ilang mandate sa idalom sa Presidential Decree 1986. Ang ginpatigayon nga responsableng panunood, orientation and seminar upod sa mga ginikanan kagkatapos ang academe isa man sa mga tikang sang ahensya agud na pasiguro nga safe ang pagtan-aw sa mga kabataan sa mga movie kag TV programs nga sarang man ma-access sa mga cellphone. No, we will not lift their suspension. They have a 15-day period to make their motion for reconsideration. And then, based on their motion for reconsideration, we will decide on the finality. The core mandate of the MTRCB is to deliver Filipino family value-based media and entertainment and the protection of our children from any content that may cause disturbance to their minds. That is why it's very important for a whole-of-nation approach to be able to do this around our country with the involvement of the parents.